Sa isa katinago nga kagulangan, makin-an ang isa kasagrado nga suba, ang suba sang badbaran. Sa sini nga bahin, nagapuyo ang isa kamatahum, apang mabinantayong nga diwata, nga ginahingadlan, himumuklan. Si himumuklan, may kaupod nga higante, kag nagabadlak nga manog nga ginapatihan, espiritu sang amo nga suba. Malinong ang tanan. Ang mga pumuluyo kag mga katigulangan nagahatag sang pagtahod pinaagi sa pagpanabik-tabi kag paghalad sang bulan. Apang sa pag-abot sang bagong nga henerasyon ang kalinong na dula. Ginsikway nila ang daan nga tradisyon sa pagtahod. Nagpaligo sila sa suba nga wala nagpanabi-tabi. Nagsininggitan, ginhikuan ang tubig, kagipang utod ang kahoy. Ang sanguna nga matinaw nga tubig, wala na. Ginbuslan sang mahiko kag malubog nga tubig nga rason sa pagbaha. Sa sining nga hitabo, ang manog nagtublag kag ang diwata nagbatyag sang kaakit bilang silot sa mga kabataan. Si himumuklad kag iya alaga nga manog nagsabwag sang isa kasumpa nga kung sa diin nagtubo ang makatol nga himbis sa isda sa panit sang ginahalitan sini. Nagluntad ang kagamu kag nagkinalangkaran ang mga pumuluyo sa bugos nga baryo. Wala sang bulong nga makaayo. Bangot sini, ginpadala ang maisog nga si amihan sa sulod sang talon agud sa pagpangita sang tambal. Sa iya pagpanglakhaton, nasapwan niya ang dalan sang kasakit sang ila pagsayop, dalan sang paghinulsol. Dito nga dalan nasapwan ni amihan ang diwata nga si himumuklad. Sa amo man nga tinion, nagluhod siya kag nagpangayo sang pasaylo. Nagsambit ini, wala sila nagtahod kag wala sila nagpangayo permiso sa pagpanapi-tabi. Nagkuha lang sila sa mapuslan kag nagbilin sang hiko. Ginlapas nila kag ginabuso ang imo nga kaayo. Pagkabati sang diwata, naguaw ang iya kaakit. Ginpahayag ni himumuklad nga ang suba hindi lang bahin sang tubig, kundi hiyas nga nagahatag sang kabuhi, gani dapat nga tahuron kag pagkamahalon. Kag ang himbis simbolo kag resulta lamang kung ano ang ila ginhatag nga kasakit sa suba. Ang bulong hindi milagro, kundi pagkilala. Pagkilala sa pagsayop kag paglapas. Pagkilala nga dapat magtahod kag magpasalamat. Kinahanglan maghimo ang baryo sang dako nga selebrasyon sang pagpasalamat. Sa pagbalik ni amihan, nagpatigayon ang bugos nga baryo sang pinakauna nga Palagyaw Festival. Pagkinasadya nga may palayaw o kunitwal. Paguli ukon pagtinlo sang suba sang mga kabataan nga may himbis, kag pag-alay sang mga prutas, tibod, kag kabulakan nga ginapaanod sa suba. Nag-ayo ang tanan, naghilinugyaw sa kalipay kag pagpasalamat. Tungod sa to, tag sa katuig, ginahiwat na ang pagselebral sa Palagyaw Festival, hindi lamang para magkinasadya, kundi agud man sa pagpahanumdom nga dapat tahuron naton ang kinaiyahan o kundunang manggat. Kay kung ano man ang aton ginabuhat nga kaayo, o kung pahalit sa iya, magabalik man ina sa aton. Kultura kag tradisyong dumaraw nun, itibong, mapis na salamaton nga pamatasan sa gihapon, pagtahod sa tunang manggad, padayunon. Mga utod, tigulang kag pamatanon,
atong saksihan ang presentasyon sa Manuel M. Unaton National High School. Hubon Astor Kahanon!
Wow!